kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. May kapin sa 2,000 ka mga informal settlers nga nagapuyo sa mga coastal areas ukon coastline sa Bacolod ang mahimo maapektuhan sa ginaplano sa karon nga clearing operation. May report si Nico Delfin. Makapila na ka beses sadto nga ginhawanan sang syudad pinaagi sa dredging operation ang mga sapa sa mga coastal barangays agod man mapahaganhagan ang problema sa baha, ilabi na kon tig-ululan. Ginatos naman nga pamilya nga nagapuyo sa kilid sa mga sapa kag baybay ukon sa mga danger zones ang na-relocate. Pero suno kay Councilor Vladimir Gonzales, posible masobra sa 2,000 ka mga pamilya ang sarang maapektuhan sa plano nga pag-rehabilitate kag restoration sa mga waterways, ilabi na sa mga sapa kag coastline sang syudad. I will be pushing for an ordinance for the rehabilitation and restorations of all waterways in Bacolod. And if you notice, ang Bacolod kalaba sang iya nga coastline. And kung tan-awon mo, daw wala na ta halos coastline nga hindi siya, wala siya may mga illegal structures. Ara gid siya sa natupa sang salvage zone. That's why siling namon ni Mayor, we really have to prioritize this area because these are contributing to our problems when it comes to flood. Kadungan sa ginalauman nga pagtukod sang on-site housing program sa madason nga tuig, tuyo ni Gonzales nga chairperson sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement nga makatukod man ang syudad sang medium-rise building nga sarang sayluhan sang mga maapektuhan nga illegal settlers sa mga coastal barangays. Put fences along these easements sa mga tributaries naton. Kay That would be a good suggestion. Kay, again, we have, kung we will strictly implement the 3-meter easement along river banks. And it could be, kung ang easement na can also be used for common use, no? Sa mga litrato nga kuha sang Google Earth, makita ang mga pamalay nga nagalaksam na sa kilid sang sapa kag coastline halin sa Barangay 8 pakadto sa Barangay Banago. Isa man ini sa ginapatihan rason sang pagbaha sa amo nga mga barangay. Nico Delfin para sa Digicast Negros.